Mayong gabi ma'am no, si Ma'am Raquel Duran isaya ka nag-evacuate diri sa may area sang Barangay Baybay, sa Barangay Hall mismo mga kabistado. Mayong gabi si mo ma'am. Ano ang imong tuyo nga nag-evacuate ka di sa may area sa nga Barangay Hall? Kay ang anmon sir balay sir ara sa higad sang baybay hay kunulbaan man kay amon balay bala nang do ano na gabok ng mga haligi among nag-evacuate kami kay ang balod mataas na gid ang balod sang ano sa dalom namon abot ng babaw namon sir amo na nga nag-evacuate gid kami kay ako mga kabataan gagmay pa amo na nga gipangdala ko sila dire kay ang balod grabe na gid sa kataas ang balod ako dagko ang balod sir. Di mga anong oras ka mo di ma'am nagsugod? Ma'am si mga kopdanan mo di nga mga pamilya mo man ano ka mo di oras kay na nagpadulong sa may area sa Barangay Hall antes nga nagsugod to ang nagwaswas ang mamunog nga ulan dala sang siling mo ang dagko nga balod. Mga alas 4 gulo sir kay nagtig-ang pa kami, pakaon ko mga kabataan kag gimpangdala ko sa di mga alas 4. Mm. Ti sino mga kopdanan mo da ma'am subong sa sulod sang Barangay Hall? Kun man mga kaingod namon balay tapos ako mga parinti pang ano ko man sila kung magbakwit man sila hay nagupod man sila sa mga bakwit. Supposedly ma'am mga pila ka mo da kabilog sa sulod sang Barangay Hall sa sini nga mga tinion. Siguro sir mga 11 siguro ka pamilya. Unsi ka pamilya diri ni sa may area sang Barangay Baybay dila ma'am. Oo, sa barangay Baybay, sang higad sa Baybay lang sir. Sige ka mo sang Baybay. Ano pangitan-an ta ma'am? Mga ngisda lang ako asawa sir, nagbulad. Tapos Wala naman sir, mo naman na sir. pila ka bataan mo ma'am? 4 sir. Apat. Masa isa ka balay ma'am pila man ka mo star subong? Si Papa kag akong mga bata do 7 kami sir. Ito ka mo kabilog. Oo, 7 kami kabilog. So muna IT ano ang okay mading sistema nyo sa may area sang sulod sang Barangay Hall? Okay man sir kay ang amon mang kapitan ano man sa mga gabulig man sa amon kun ano diri amon ano gabulig man sa sir ginahatag man sa amon tanan. Nagabisa mo kamo kay kapitan nga magasulod lang ani kamo for the meantime para sa pag-evacuate nyo subong. Oo sir, nag-ano man kami kapitan. So sige. So amo na ma'am no. Salamat gid sa imong sila kay liwat pangalan ta ma'am. Si Raquel Duran nga di sir, Diri sa may area sang Barangay Baybay. Pila nang edad ta ma'am? 40. Nabatian mga kabistado si Ma'am Raquel Dorano diri sa may area sa nga Barangay Baybay kung sa diin ginpahayag sini nga kaina pa mga pasado alas 4 to ma'am no. Alas 4 mga kabistado nag-evacuate diri nagsugod evacuate sa may area ya mismo sa nga Barangay diri area rather sa may Barangay Hall no. Kita naton tula sistema sa sulod mga kabilang ko sudlo naton ang Barangay Hall. Anay ka dili. Amo ni sila mga kabistado ang mga nag-evacuate sa sining nga mga tinion sa may area di Caronyas sang good evening sir sa may area sa Caronyas sang Barangay Hall mga kabistado. Amo ni sila no mga 11 ni kuno sila ka pamilya nagsugod diri sa area sang Barangay Hall mismo no abiso kay kapitan nga for the meantime diri lang anay no bangod sa bagyong paen nga nagatuyo nga magwasak sa ilang panimalay dito sa area sang higad sang Baybayon kay amo ni sa karon ang ilang sistema diri mga kabistado. Kita mo mga kabataan noon sini sa tanan ka pamilya mga kabistado. So far atong pagilaboton ang iba naton nga mga kabarangayan diri sa may area sa syudad sang Rojas. Inisiga po nyo baliin nyo kaupod balita sa balita serbisyo publiko Radyo Bistado. So para mo nito sitwasyon sa area sa nga Barangay Baybay sa balita ko si kabistadong Joshua Haka sa balitag serbisyo publiko Radyo Bistado.